Sa Good Vibes, maestro ang magapananom sang 100,000 kapuno sang kahoy sa iyang birthday. May report si Nico Delfin. Sa baylo sa mga material nga bagay, mga seedling sang ginhinyo nga regalo ni Alex Manlapaw. Sa sini nga pagsaulog sang kaadlawan, tuyo ni Manlapaw nga makabulig sa pag-amlig sang palibot, ilabi na sa mga hinuptanan sa shelter sang back project sa Barangay Granada. Kaupod ni Manlapaw ang back project para sa Project Abian, 100,000 trees movement nga magasugod sa Hunyo 8. Si Manlapaw ang nagaserbeng philosophy kag history professor sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Sadtuanay, isa man ka 68 anyos nga tricycle driver sa Dalan Lacson ang iya sininabuligan upod sa mga estudyante kag mga abyan agud nga makaangkon sang brand new nga e-bike. Ang driver ang naging suki niya na kag sa mga estudyante sa kolehiyo. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.